kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod mayoral aspirant Albi Benitez nagpirma sa manifesto nga nagasuporta sa kay Ferdinand Marcos Jr. Sa BBM vlog nga gin-upload sa kahapon, makita sa video ang isa si Bacolod mayoral aspirant Albi Benitez. Sa mga yara sa video, kaupod si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. samtang ginasiling ni Marcos Jr. nga nagadamo ang nagapakita sang suporta sa iya. Sa gipamangkot sang DigiCast Negros si Benitez, iyaging kumpirma nga isa siya sa 23 tanan ka mga PDP laban members nga nagpirma sang manifesto of support sa kay Marcos Jr. Sunod naman sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, gadamlag pa, nagpahayag naman sang suporta sa kay Marcos Jr. 85% sa mga lokal nga opisyales sa Negros Occidental ang magasuporta sa kay BBM nga nagalakip sa kay Benitez. Damlag pa, may pila naman ka mga mayor sa Negros Occidental ang napabutsag man sa ilang suporta sa BBM Sara tandem. Ang tanalabi, 85%. A basis mo to, well, amo ginaang basis ta kung akong makakwa sang majority votes. Sa isa ka probinsya, more LGUs na nag-support, more ang outcome nga magadaog ang ginasuportahan sa mga LGUs. Pila ka congressman sa Negros? Negros lang yati, dala Bacolod 7 eh. Sa 6, Gastoriato pag-abot ni Bongbong, 5, 4, and 3rd is the group of Albi and Gastoriaco sa 1st district. Ang second, Ang second, it's my very good friends daya kay ara da ang mga amigo ta pero ay pasla ka declare.